Sa number 2, Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nagpahayag nga sia magapabilin nga neutral sa iya liwat nga pagpapili bilang congressional candidate sang Bacolod sa idalom sang Nationalist People's Coalition. May report si Nico Delfin. The decision was difficult to make, but Emosyonal nga gin-anunsyo ni Congressman Greg Gasataya ang liwat nga pagpapili para sa pagkakongresista sang Bacolod sa idalom sang Nationalist People's Coalition. Wala sia sang kandidato sa pagkaalkalde nga pagaupdan sa kampanya. Difficult to make, but it was made with the most important and sacred consideration in mind, the lives of the people of Bacolod City. I will run as the official congressional candidate of the Nationalist People's Coalition. I am not taking sides. I will run as neutral. Suno sa kongresista, iya nasugilanon ang iya mga nangin maninoy sa kasal nga sanday incumbent Mayor Evelio Leonardia kag anay Congressman Alfredo Benitez angot sa iya nangin desisyon. Si Leonardia kag Benitez ang natalana magaengkwentrohanay sa 2022 mayoralty elections. Both are significant to my personal and political journey. My decision is ultimately premised on the realization of the Bacolod City General Hospital, which will start construction next year. Ginklaro man ni Gasataya nga wala sia nagbiya sa Grupo Progreso nga ginapangunahan ni Leonardia. Sa tanan nga naistorya ko, ang ila ya nga hambal sa akon, whatever decision nga akon himuon, ila ya iga-respetuhon. And wala man ko ya nakabatyag nga may any pressure coming from anyone. Ginpahayag man sang district head sang NPC nga siyam ka mga mangin kandidato sang NPC ang natagaan na sang Certification of Nomination and Acceptance ukon CONA. Nalakip diri sanday incumbent Councilor Cindy Rojas, Al Victor Espino, Renisito Novero, Dindo Ramos, kag Israel Salanga. May CONA man para kanday City Administrator M. Ang kag sa mga bag-uhan nga kandidato sa pagkakonsehal nga sanday Attorney Mark Mayo, Pau C, kag Marlon Solidum. Ang NPC ang naghatag man sang CONA para kay Leonardia para sa mayoralty elections. Nico Delfin para sa Digicast Negros.